serbisyo publiko. Sa akad-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa hinobaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot. Mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyot tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyot. Panghinobaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagapagang nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang piling, para sa inyo kami nagapaningkamot gid. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bug-os nga banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor, Dam Anthony Veliquias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan, nagapamandinga. Barangay Damutan, Talakagay, Pagtutyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangke. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Hinobaan, balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kaparte. Kenneth Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez.
Oras sa Pilipinas, 23 minutos na nakaligat sa takna ng alas 11. Good morning, good morning, good morning, good morning! One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga, Banwang Hinubaan, good morning, good morning, good morning. Kamusta na kamudra mga kapartner? Live na live naman kita liwat mga kapartner sa aton ring nga pagpangalagad sa Pagbanaag Radio, an official radio station sang Promotion and Information Office sang LGU Hinubaan. Kag simultaneously live kita sa 96.7 FM. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogin nga aga sa aton pinalangga nga mayor diri sa Banwa sang Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vidaura Saga Reliquias. Kaupod sa 13 ka barangay nga sakop sang Banwa sang Hinubaan, from Damutan all the way to Barangay Sangki. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Live na live kita mga kapartner sini nga mga tinion. Kag as we promise mga kapartner nga tingwaan naton nga halos sa kada programa naton may mga bisita kita para makahatag sa aton sa update sa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga sa aton diri nga Promotion and Information Head, Mr. Ramer Matugas, and of course on the technical side kaupod naton diri mga partner naton Program Director sa Pagbanaag Radio, partner naton John Squared Cubid. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kag sini nga tinion of course no ginatamyaw ginaton aton diri ang bisita. Ari gid sa tupad naton mga partner ang head sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office mga partner. Wala na sang iban ang gwapo na sa kuno gwapo. Ang gwapo kag mapisan nga DRRM head sang Banwa sang Hinubaan, Jose Yusay III, PhD. Panawag ko na siya si Dr. Jose Yusay III. Palakpakan natin mga partner, kag welcome natin, kag tagaan natin sana isang time nga mag-abi-abi kag mag-greeting sa aton mga tagpalamati sini nga matinion. Sir Yusay, good morning. Yes, kapartner Kenneth, good morning. Pumuluyo sa Banwang Hinubaan, mayong aga sa aton nga tanan, ilabi na sa aton pinalanggang Mayor, Honorable Dap Anthony Vidaura Saga Reliquias. Yan, good morning Sir Yusay. And of course mga kapartner, no, siningat tinion, ginimbitar gid naton yan si Sir Yusay o si Yusay III, ang head sang Local Disaster Risk Reduction Management Office. At the same time, siya ni ang head sang Hinubaan Incident Management Team. Balan nyo mga kapartner, ang istorya gid sini, ang handom kag tinutuyo sa aton pinalangga nga mayor mga kapartner, nga kon sa diin ma-providean gid siya sang or maka-set up gid siya sang maayong anong panawag siya na gani, preparasyon antes mag-abot ang sakuna kag during and after sa mga disaster nga nag-abot o mga natural disaster nga nag-abot sa aton diri sa Banwa sang Hinubaan. With that mga partner, nahimo ini ang Hinubaan Incident Management Team. No, under of course ina sang suno sa ako ni Baloy, doon ko ni sakto ako Sir Yusay, no. Under ini sang supervision man sang Office of the Civil Defense. Insakto ina sir. Ang sige si sir na nakaroon Yusay ang mga discuss na. But then of course, nga ari sa diri subong. Ari sa diri subong mga kapartner, tungod kay kagapon nagpatawag ang aton pinalangga nga mayor sang emergency meeting. Kaupod ang Hinubaan Incident Management Team nga composed of all halos department heads
may mga first responder, ang mga men in uniform, no, from the BFP, Coast Guard, PNP, Maritime Group, ano pa gid nga mga Bureau of Fire, ari diri mga partner nagupod. Kag iban pa nga mga volunteers nag-join sa meeting together with DILG officer. Nga kon sa diin mga partner mangin aware kag mangin preparado ang banwaya sa inubaan. Kay starting yesterday 5 p.m. in the afternoon, nag-declare mismo ang probinsya sa Negros Occidental sang ginatawag naton red alert status. So kabay pa tani tanan nga mga tagpalamati subong, make it loud. Pakusog-kusogin ay mo radyo para mabatian mo nga aton subong nga mga update. Kagamuman sa mga nagapamati dira sa inyo nga mga Facebook o nagatanaw dira steady kamo, standby kamo dira kay para may tsindihan naton ini. Ano bala ining magasulod naman sa aton? Kay sinilanggit nga aga nag-post man ang aton nga mayor, pinalangga nga mayor nga wala sang klase afternoon hasta buwas mga kapartner. Okay? Siningat yun, tagaan na nato ng time. Mga itong dinapit nga misita, Sir Jose Yusay III, Head sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Sir, good morning again. Yes, kapartner Kenneth, good morning. Yes, sir. Sir, can you tell us about the meeting kagapon? Ano ang natabo sa meeting kagapon, sir? Ang emergency meeting ang ipatawag sa aton pinalangga nga mayor, sir. So, kapartner Kenneth, siguro sugdan naton sa kung paano kita nagpatawag sa meeting. Yes, sir. Sa pitsa 3 sini nga bulan, nakabaton ako sa isa ka impormasyon halin sa aton nga mapisan man nga DILG officer sa kay attorney anak nga Katrina Bianca Remoto sang isa ka direktiba halin sa regional office sang DILG ang preparasyon no regarding sang pag-abot o pagsulod ni Tropical Storm Basyang. So sa direktiba sa aton pinalangga nga mayor Honorable Daf Anthony Villaurasa Reliquias nga mapatawag gilayon sa isa ka hinubaan incident management team meeting para maistoryahan, maplanuhan kung ano ang mga bagay-bagay nga dapat mahibaluan sa aton pumuluyo kag ang preparasyon nga paghahimuon agud maka akto sa gilayon ang aton nga mga response teams. So ang nagtalambong sa to nga meeting upod naton ang Municipal Social Welfare Development Office. We have the Rural Health Unit no ginapangunahan ni Dr. Jose Maria Perez. We also have the PNP, Bureau of Fire, Maritime, Coast Guard, kag why naton si Philippine Army upod man naton sa aton nga nga grupo. We also have the executive assistants no si Honorable John Ray Liquias, si Sir Ramir Batuga, Sir Raman, si Sir Ruem nagupod man sa tunga meeting para makapreparar no kay may mga kinalanong kita nga mga resources hindi lang man kay pagkakaunguni pati na mga human resources nga makabulig sa aton. So madamo itong mga grupo nagtambong sa to para mapreparahan kung anong dapat nga paghahimuon sa aton nga tropa, atong ahensya sa tion nga mag-abot ang aton nga ginapaabot nga insidente. Wala labot, ginpabaluman nato ng aton mga punong barangays paagi sa GC sang Barangay Disaster Preparedness kaging papiparar man sila kung ano mga bagay-bagay nga dapat imuon sa aton kabarangayan agud malikawan naton ang ginatawag naton nga mga casualties no ang pinakaimportante nga ginpalayag sa aton pinalangga nga mayor nga ang timely nga impormasyon sa aton pumuluyo importante kayo agud makapreparar makahimos agud malikawan naton ang ginatawag naton nga mga insidente sa kabuhi kag propiedad sang aton pumuluyo, partner. Yes, sorry, Yusay, go ahead. So amo na to nga madamo sang aton nga naistoryahan didto mga kalabanang preparasyon no so ginabisuhan
ginabisuhan ang mga miyembro sang management team nga magpreparar pati mga salakyan ang preparasyon sa ang MSWDO regarding sa pagkaon kag ang pinakaimportante ang assignment sang kada task force, assignment sang kada uniform personnel kung din sila na assign upod na ang DRRM makatapos ang DRRM kag ang Office of the Mayor. So dako ni nga pasalamatan no kay tungod sang suporta sa aton pinalangga nga mayor nga makagiyo gid sa gilayon ang aton nga incident management team partner. Yan. So mga partner no as mention gani ni Sir Yusay kagapon amo ato ang natabo nga meeting sa Office of the Mayor mga kapartner. At tungod sining preparasyon sa bagyo o tropical depression Basyang. So sa yan mga kapartner, magapangayo kita latest nga update. Status subong sa bagyong Basyang adriya sa probinsya sa Negros Occidental. Okay, sunod sa ato nakuha nga information from Pag-asa, nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. So, sir, ano ang dapat nga mapalapot naton nga mensahe sa aton matagpalamati? Anong ila preparasyon? Anong dapat nilang imuon? Kay aray na sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression nga Basyang, sir. Yes, kapartner, ang tracking si Tropical Storm Basyang nagapanaog, nagasaka, nagapanaog, wala siya steady. Subong, ara siya sa parte sang Mindanao, pero ang ginapaandam naton sa aton pumuluyo, sa pizza size sining bulan, mga alas 5 sang hapon, no? Okay. Ang center of the eye niya amo ang maigo sa sa Negros, Okay. no, nga island. Ang importante sini nga may baluan naton, mahinay ang dalagan niya, pero may ang palabuton naton sini isa ka dako nga kuno nga just imagine 100 to 200 millimeters of rain ang matupa. Sa yuron madamol nga pag-ulan. So ang aton nga palabuton sini mga kauturan, mga nanay, mga tatay, mga kabataan, magandami kita kay ang posibilidad sini ang pagbuslog sang baha kag ang pag-overflow sang tubig, no? Muna gani nga timely man ni ang pag suspend ni mayor sang klase kay mas tagaan ni mayor importansya ang kasiguruhan labi na gid sa kabataan naton. Kapin pa may mga kabataan kita nga nag-aalagi sa sapa, nag-aalagi sa suba, nga pwede malikawan, no? Amo na nga timely man ni ang pag-suspend ni mayor sang klase para malikawan ang pag-agi sa mga kabataan o sa atong mga pumuluyo sa kundiin ay may mga lagko ang sapa, may mga lagko ang suba. May posibilidad nga mag-awas ang tubig or mabaskog nga pagbuslog sa tubig kapin pa madamol nga ulan ang aton nga maaguman sini partner. So klaro mga kapartner no, ang palabot ng mensahe sa ato ni Sir Jose Yusay III, ang head sang LDRRM sang Banwa sang Inubaan. Isa pa gid no mga partner, sir, kamusta ya sir sa mga nagapangisda? Is it advisable pa ba lang mangisda sila o kung ano sir yung mapalabot mga mensahe sir? Sa inangabahin siguro ka partner, nag-issue na si Coast Guard sang ilang order nga ang pagdumili sa ginatawag naton nga pagpanagat. Oo. Kay kumo ang aton nga lugar dire nagatubang kita sa open sea no, sulusi kita. Mabaskog dire ang hangin kag mablagko nga balod ang mga eksperyensyahan sa aton nga mananagat nga posibilidad base kung ikaguba sa aton sakayan or madisgrasya ang aton tripulante. So sa ini nga bahin ginapangabahin nato no ang aton nga mga mananagat nga magpaiway anay
sa pagpanagat para masiguro naton nga wala sang ni isa kapubuluyo sang banwa sang hinubaan ng madula bangod sang mga insidente nga itugas ang aton ginapaabot ng mga kalamidad. Partner. Yon mga partner as what mentioned ni Sir Yusay III, mismo ang Coast Guard nagatag na abiso. So may ara na gani abiso subong sir no nga wala na sang untat biyahe na. O area sa Bacolod, tanan nga mga ports no suspended subong ang biyahe mga partner. So as well of course aton nga mga mangingisda especially sa diri sa banwa sa Inubaan, iban diri gid sa aton niya ang pangabuhian ara ang pagpangisda. Hindi na naton pag-irisgo ang aton kaugalingon, aton kabuhi nga para manginyadi pakita kay wala pa man nagaulan. O tanuan niyo bala panilagi kay wala kay galit dapya sa ngangin basi gulpihon lang ta bala. Mas maayo na nga manigurado kita. Sir, anong advice naton sir na mention mo kagina ining mga ara sa igat sang suba sa mga bukin nga bahin basi pwede nga magbaha. Sir, subong may ara pa nga morning no may klase pa kita. Anong ma-advise naton sa mga ginikanan sa mga kining mga kabataan? Bawdo amo gid ang isang mga na-experience natong diri ka partner. May mga instances o mga experiences na nagliligad nga nag-issue na suspension of classes. Apang ang mga kabataan wala ga pala uli. Oh. Tama na. No? Oh. So, ang aton pinalaga nga mayor nag-suspend sang klase para masiguro nga ang aton nga mga kabataan makapauli sang gilayon kag hindi mabutang sa alang-alang no sa dalanon. So mga ginikanan gapangabay kami nga sini nga suspension palihog no nga siguro ko naton nga ang aton kabataan makapauli kag mintras nga nagabubo ang ulan kabay pa nga magaganhagan lang nga masiguro nga ang aton nga pamilya intact. No? Kay mabudlay bala no ang isa man lang aton nga kabuhi hindi naton pag-irisgo. So kapitpak sa mga panimalay nga ara namtang sa tupad sang suba, tupad sa sapa. Ibutang ta sa siguro nga mga aton nga panimalay yara na sa malig-on nga kahimtangan kag mapalayo sa natawag nga insidente ka partner. Ayun. So thank you so much Sir Yusay no. Sa muna no literal gina kag amo gina usually to nga katabo Sir Yusay. Kapag katapos na gani nga wala na sang klase, iban wala pa nagapululi. So kabay pa mga kabataan, sumong ko nagatanaw kamo sang live. O, suspend na gani sa aton pinalangga nga mayor para ma-prioridad ang inyong safety. Dapat puli kita, kag dito kita magpaway sa ato tagsat kapanimalay kung gusto nyo maglingaw-lingaw, kamo hampang-hampang, mga cellphone, mas maayo na dito na kamo sa inyo mga balay, mga partner. Sir Yusay, dugang pagit nga mensahe, ano pagit pwede ni mong mapalabot, reminders sa pumuluyo sa banwa sa Inubaan, kay bilog subong Inubaan nagapamati sa aton, labot na kita sa barangay Sangki, muna nakalapad ang aton coverage. Anong mapalabot ng pagit nga reminders sa mga pumuluyo sa banwa sa Inubaan? Yes, ka-partner, thank you, Sinano. Mga bagay kami no, sa through sa opisina ng DRM, pangabay kami sa tagsa-tagsa kapumuluyo sa banwa sa Inubaan, nga hindi na kita tani magulat pa nga mabutang kita sa alang-alang amo pag likaw o pagligwin sa atong kaugalingon sa isa ka insidente nga base hindi kita makagawa. So palihog no sa abiso sa atong mga barangay officials nga ginapangunahan sa atong mga punong barangay, pamatian naton sila kag hindi na kita magsige pa pasaway nga paghambal sa aton nga mga barangay officials nga mag-evacuate kita. Ayun. No? Kay kabudlay hindi naton gusto matabo nga may matabo man sa mga responders naton kay tungod nga nagpasaway kita. Remember, kami nga mga responders pamilyado man kami. Pero sa tion sang isa ka insidente hindi pwede nga pabayaan kamo namon. Kay ina siya, direktiba nga nakuha namon sa balaod, direktiba nga nakuha namon sa aton mahal nga makaako, kag direktiba nga nakuha namon nga ginmandato sa amon sang pinalangga nga mayor. Nga wala sa may mabilin, wala sa may madula, upod-upod kita dan. So pangabay, mga kauturan, mga nanay, mga tatay, katiyuan, parente, mga anak,
hindi kita maghulat, no? Nga hindi kita makagawa. So, kapartner, amo na ginaguro? Yes, thank you good, Sir Yusay. So mga partner, no, ginimbita tagidi si Sir Jose Yusay III kay para sa iya mismo mabatian ginaton ang mga dapat naton ngayon, which is true mga kapartner. Siya do kabudlay ngayon na balang kadto na ng mga barangay official kag magsiling kadto na kamo sa evacuation center, hindi pa kamo magpalati. Kag ti paglapot na nga rescuehon kamo, hindi man ni magpabaya ang LDRRMO. Rescuehon kamo ti pero gatag nagaling sang resguman sa ila kabuhi. And at the same time resguman sa inyo mga kabuhi. Good morning, Sir Ju Yusay of DRRM Inubaan from Rammer Matugas. Lapot man kamudi sa barangay Nabulaw, ka-partner Kenneth Melinda DOC. Makita mo na, lapot man tato sa Nabulaw. So, thank you so much sa mga listeners man naton dira sa barangay Nabulaw. Sa inyo man nga pagpabalong bation man kita galit dira. So muna mga partner, no, always ginaton, tandaan, mas maayo na silang permiya nga prevention is better than cure ko na mo, no? Mas maayo nga preparahan ng daan kag masecure na kamo kaysa amo pa pag-aksyon ta nga may matabo na sa inyo kung during nasang kalamidad amo pa pagiyo. Di amo na yang aton pinalangga nga miyo. Amo na ya si Mayor Dap Anthony Vidora sa Garilikas. Amo na kung nga kung pwede pa lang as early as possible, wala na dayon klase, wala na sang klase. Kaya may mga estudyante pagdaan sila nga to sa bukid mo, no? Correct, May mga no? teachers nga to man sa bukid. No, shadow kabudlay. Again, mga partner, kaupod na ton. Thank you again, Sir Jose Yusay III. Do you have any anymore? May harap kayo dugang, sir? Thank you, kapartner Kenneth, no, Yes, sir. for giving me the opportunity to be here. And ang pinaka-importante siguro, thank you, Mayor Daf Anthony Vidora Sagarilikias, for giving me the authority also. And God bless, One Hinubaan. Iyon. Thank you so much, Dr. Jose Yusay III. Ang head sang LDRRMO o kon Local Disaster Risk Reduction Management Office, at the same time head sang Hinubaan Incident Management Team. Standby kita mga kapartner, magpalapot pa kita sa dugang naton nga mga detalye na nungod sining tropical depression nga basyang mga kapartner. Standby kita na makapalapot ako na isang reminders, no? Mga sa malipot lang atin yun. Standby. Balita kag serbisyo publiko. Sa akad-aga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa Hinubaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalapot, mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyog tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan,
Inuman! Nagapangatinga Barangay Damutan, Talakagay, Pagkakyangan Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangke! Hinopaan, balita kag serbisyong publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. Balita kag serbisyong publiko. Tingog sa pumuluyo. Tingog sa Balita kag serbisyong publiko. Kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez! Walang hinubaan. Balita kag serbisyong publiko. Walang One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 51 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Padayon ka nga nagapamati mga kapartner sa Pagbanaag Radio. An official radio sang promotion and information office sang Banwa sang Inubaan and simultaneously live kita sa 96.7 FM. Sa aton padayon nga pagpangalagan mga kapartner, mayugid nga aga or mayong odto Sir Kenneth from Purisima, Alasio, Aiza. Para sa aton padayon nga pagpangalagad, madamo na sa mga lugar sa Negros Occidental, mga local government unit nga nagsuspindi sang face-to-face classes. Subong adlaw, Pebrero 5, 2026, bangod sining bagyong Basyang. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sending warm greetings to my nephew Z. Yuzay from Suset, Fidera. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mga lugar sa Negros Occidental nga deklarar sang wala klase. Syudad sang Bacolod, Calatrava, San Carlos, Ibi, Magaluna, Bago City, Pontevedra, Himamaylan, Hinigaran, Isabela, Moises Padilla, Kawayan, Cadiz, Silay, Pulo Pandan, Talisay, La Carlota, La Castellana, Manapla, Kawayan, Kaga, Banwa sang Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Base man sa latest naton nga nakuha nga information mga kapartner, alas 5 sining aga ang sentro sang Bagyo Basyang ang nakitaan sa kalayuon nga 440 kilometros na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. One Hinubaan.
balita kag serbisyo publiko. Ini ang may dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 80 kilometros por ora. Ini ang nagaulag padulong west-southwestward sang kadasigon nga 15 kilometros por ora. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mga kapartner, as a friendly reminders ni kapartner Kenneth kag sa aton nga programa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa aton nga mga tagpalamati nga nagatutok subong sa inyo mga radyo sa 96.7 FM, tandaan gid naton mga kapartner antes sa mag-abot ang bagyo. Sa sulod sang panimalay siguradon ginaton o higtan naton ang mga butang da sa sulod sa panimalay nga posible maanod. No? Tanawon ang atop kag mga kanal limpyuhan mga kapartner para hindi magbara ang mga tubig. Kung malapit ka sa supa o kon baybayon, di kag permi mo ma-experiensyahan nga may baha mga kapartner, amat-amata na ya ibalhin sa mataas nga lugar ang imo nga mga gamit. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kagon ng kaso, ang inyo nga lugar amo na permi ang mga area kung sa diin ginapakadto sa mga evacuation center. So dapat may handa ka na yan sa sulod sa 3-4 kadlaw nga preparasyon. Ilimnon nga tubig, pagkaon nga hindi madunot, flashlight, kag extra nga mga battery, power bank ka fully charged, first aid kit kon may ara, alcohol, face mask, kag wet wipes. Kag mga importante nga mga dokumento dapat intact na ina mga kapartner. Kag of course ang ato nga mga cellphone malamang ginagamit mga partner dapat i-charge na sang maayo. Fully charged dapat ang mga cellphone. Kag mga rechargeable da nga mga suga. Ang mga sulod lang sang tubig punon. Kag kung nagagamit kaya sa mga butane o kung LPG, dapat may mga extra kagid. All puno gadang imo LPG o kung imo nga mga extra na butane, damo dapat pang sulod sa 2-3 kadlaw mga kapartner. Kag tandaan nato sa setiyon sang bagyo pabilin sa sulod sang balay, likawan ang bintana. Kag of course sinaiya kung imo nga area pwede lang magstay ka sa inyo sulod balay o magstay ka sa imo panimalay. Pero kung nag-advise na ang mga opisyalis sa inyo barangay nga mag-evacuate ka mo mga kapartner, please follow it. Sondon tagin na iya mga kapartner kaya muna para sa aton ikayuhan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hindi na magbiyahe kung hindi gid kinanglanon. Kung magsugod ang baha, patyon ang kurente sa main switch. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kagarin pinaka-importante gido, pamati sa abiso sa pag-asa kag LGU o kung local government unit nga ginapabalo sa radyo o opisyal nga FB pages. Diyan mo na mga partner ko nga agin encourage ka mo ni ka-partner Kenneth nga magtutok, mag-stay tune lang sa isa ka frequency mo ni 96.7 FM. Kay diri officially ginapabati sa inyo sa 96.7 FM ang mga updates, announcements ang banwa sang inubaan. Kung ano ang mga dapat naton ngayon, mabalaan nyo dayon. Kung social media naman mga kapartner, follow naton ang official page ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Garilikia sa aton pinalangga nga mayor.
ang page nga Mayor Dap V. Reliquias. Pwede nyo man i-follow pagid ang Hinubaan LGU kag ang PIO Hinubaan. Kay dira mga partner officially gina-announce naton pareho sini wala klase buwa karon sa hapon. Gina-announce sa page ni Mayor kag sa page ng LGU Hinubaan kag PIO page. Kag gina-post man diri sa pagbanaag radio. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kung delikado ang inyong lugar kay ara amo sa baybayon, maghalong sa storm surge, mag-evacuate dayon kon ginmanduan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kung ara ka naman sa mga nabukid nga bayin mga kapartner, bantayi ang landslide. Matyagan mo gani mo prone sa landslide ang imong lugar or posible maka-landslide. Monitora base may mga liki na ang duta sa inyong area. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sundon gidayon ang evacuation order sang barangay. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Para naman yan sa mga kasapatan, ihanda ang ila pagkaon kag luwas nga lugar dala sila sa sulod kon mahimo pa lang. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa mga partner naton, mga latest update ang aton nga reminders nga ipalabot sa inyo sa atong programa diri sa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa gyapon sa ngalan sa aton diri nga Mayor sa Banwa sa Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vidora sa Reliquias. Kaupod sa aton Vice Mayor kag sa mga SB member. Upod sa 13 ka barangay. 13 ka mga barangay kapitan kag mga kagawad. Mayo gid nga udto na sa inyo nga tanan. Kao man sa pumuloy sa Banwa sa Hinubaan, madamo nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta, padayon nga pagtutok diri sa 96.7 FM. Hinubaan, Sa balita radio kag station manager serbisyo sa publiko. 96.7 FM, Dr. Saldi Reliquias, thank you so much. Upod sa puwersa sa Wandas 2020 Sia Corporation, Geyser Gas Station, Jobs Pharma, and Love Lanes Pharmacy. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa gyapon sa mga sa atong promotion and information head, Mr. Amar Matugas, kag sa atong technical side, our program director, kapartner John Squared Cubid. Kag sa aton man dinapit nga bisita kag gina si Dr. Yusay III. Thank you so much. Thank you sa inyo nga pag-upod. Sining aton nga programa, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Dahil lang kita kotob mga partner, kit anay naman kita liwat buwas. Padayon kita sa gyapon sa pag-upod sa aton nga pinalangga nga mayor sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan sa Banwa sang Hinubaan. Balita, kalingawan, kag edukasyon. Ini si kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan. Kagkaibig nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan. Kagkaibig nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa akalaga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa Hinubaan, kagkaibing nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot, mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyog tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyog. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagabagan, nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wawala sang pili, para sa inyo kami nagapaningkamot gid. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bugos nga banwa naton, sa handom sang aton pinalangga nga mayor. Kang Anthony Felicias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang Banwang Hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang Banwa sang Hinubaan. Nagapamati nga Barangay Damutan, Talagagay, Pagpigyangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael,